Negros Occidental. Online sa hotline. Attorney, good morning. Si Jan Diaz, dari sa Action Radyo Bacolod. Mayong aga sa tanan, mayong aga Action Radyo, mayong aga Bacolod. Yes, si Action Jan, attorney, ano? Anyway, nakita kami ni attorney na ligad sa NPC nga induction na oath-taking ceremony. We recall the moments before sang nagsugod ang Duterte nga campaign, no? But now, attorney, here we come on the PDP side. As I've heard, may ara kamo sang National Council meeting aging conduct sa Cebu City. Tell me something about that one, attorney. Yes, karoon kami sang national meeting sang April 19, no? Sa Cebu. It was attended by delegates from all over the country. Tingka damo to sang halin sa Region 6, no? May bag-o kitang PDP Region 6 President in the person of former EFP General Sara Iloilo Mayor Jan Aying. Okay. No? Popular na isang pangalan diri sa Negros kaya Yes. siya sang aton the army. Dayon nag-take oath man. Ako sa ikaduha ko nga posisyon, ako ang Provincial Council President diri sa Negros Occidental. Kagkaupod ko si former Victoria City Mayor Wantan Palangka na siya ang aton Vice President, no? So kag ang iban pagid na personalidad para diri sa Negros Occidental. Ang aton to na meeting nagaupod man sa pag-amyenda sang konstitusyon sang PDP laban kag sa subong ging isla na ang ngalan, no? Ging dula na ang laban sa pangalan nga PDP laban. Ang tawag subong sa aton is PDP, no? Okay. Partido Demokratiko Pilipino. So ging draft ta to ang word na laban. So kag iban pagid nga pag-amyenda sa aton nga konstitusyon. Attorney, your possession as a provincial president, council president, and even ang kay former mayor Palangka, siya by appointment or by election? For now, it is through appointment. I have two positions in the party. Ang una kong position naging hatag nila sa akon is the position of Deputy Secretary General for Visayas. So, I have under me Region 6, 7, and 8. Okay. But in particular, ging hatag man sa aton ang Negros Occidental bilang Provincial Council President. So right now, I'm holding two positions. Attorney, will do away and I discussing national issues related to PDP itself. Kaya gin-omit na nato, no? Pero ano ang reason why we deleted or nga aging kakas naton ang laban, attorney? Before, ang PDP laban was known as a left-centered na partido, no? Na gasiling nga kung lantawon ta sa political spectrum, may ara rightist, may ara leftist, may ara centrist, no? So, as the years progress, ang una, kilala ang PDP laban na left-centered. That's why ang leaning naton towards socialism. Sa subong nag-desider ang mga kapartido nga diri kita sa sentro, neither right or neither left, diri kita sa tunga. Kag kung mag-istorya kita sa issue, lantawon ta kung ano nga mga issue ang mga kilanlan suportahan na nakabagay sa mas madamong nga Pilipino. That is why you opted to remove ang laban and then subong PDP na lang gid ang tawag sa partido. Yes, at least tuod na and before ang amon nga pag-handshake, we use our left hand. Okay. And even when we take our oath, we use also our left hand by raising it. Sa subong, nagkaupod na kami sa regular nga sumpa, no? We raise our right hand now and we do the right hand handshake. Okay. Attorney, talking about political figures, no? Kay digto may ara naging pang-announce nga mga senatoriables or possible senatorial candidates. Diri kita sa local, wala labot sa inyong aduan ni Mayor Wantan Wantan asang Victoria City
pila ka bilog or sino pagid ang mga prominent political figure diri sa lokal or Negros nga side ang nagtambong didto kag nagpanumpa man abi attorney? Well, ang sa dito ara to nagupod sa amon si Jury Nabaha na nagaplano nga magpadalagan mayor sa Kawayan. Okay. Kaupod man namon pero wala to kakadto. Nakasumpa na siya bilang miyembro ng PDP laban is former mayor no Estrao. Okay. Sa Hinubaan. So he is also being pushed to run for Congress no sa iya distrito. Isa man namon ka miyembro kag ang amon nga nominated Secretary General for the province si Richard Hauhoko. Okay. So the rest we are still negotiating. The rest pero for the meantime ang mga prominent local chief executive force amo na sila no nga mga names attorney. Yes. We are actually talking with some political personalities. Tinabalaan taman nga diri sa aton probinsya nag-ano na sila sang una nga may ara Lab Negros, may ara man ang sa grupo ni na former Governor Marañon. Ang Yunega. Nagkaupod sila tanan, nagkaareglo. Oo. So for several elections wala ta opposition diri sa aton probinsya. So ginalantaw namon sa PDP nga kung may ara kami sang mga personalidad nga gusto magpadalagan, makaupod di sila sa amon para may pilian man ang pumuluyo. Okay. Attorney, just a straight question lang, whether you could admit or deny this one. Nagkagwagin man ang ngalan nga Wantan and Hauhoko tandem for provincial level. Is that one thing nga do gina-consider karon? Ginatun-an pa naton kag wala pa sila ka sugot no. Istoryahan pa na lang tawon namon habang galibot kami kung kinanglanon nga mag-ilis kita gobernador no? Under consultation pa na. Kay kung magsiling man lang ang pumuluyo na gusto nila ang aton nga gapungko nga gobernador, basi suportahan man namon. Pero kung ang pumuluyo magasiling nga gusto nila iban nga personalidad, updan sang PDP ang nga ginapangita sang tao. Okay. Kinanglan man naton sa demokrasya diri sa aton probinsya, hindi lang areglo no o ginaareglo na sang mga prominente nga mga leader ta kundi may pilian man sila. That is the term no nga may pilian, may option attorney, di ba? Tsakto. Oo. And talking about that one, attorney, it simply means nga ang PDP will be joining a massive or will be doing a massive campaign or political activity sining midterm election. Kumbaga, isa sa mga intragid nga do amo ginabla kadako ang inyong scope kay you will be placing mga candidates sa kada LGU for example or district. So meaning the full blown diri ang PDP for Negros Occidental this election. Ang siling ko gani, gakonsulta kami, galibot kami, storyahon man namon ang mga gapungko nga mga mayor, nga mga congressman, makonsulta kami sa mga electorates. Kung mayo man lang ang ila performance kag palangga sila sa mga pumuluyo, hindi man kinahanglan nga butangan namon sang pakontra. Pero kung may mga ayo ang mga tao sa dalom nga gasiling sila nga kinahanglan may alternatibo nga mga lideres, pwede di sila kaupod sa PDP para usaron ang political party kaupod namon sa national nga pabatuan ang mga gapongko diri sa Negros. Okay, so that means attorney nga open pagyapon ang PDP for anybody nga wanted to join the party. We are open to support the incumbents. We are also open to support the challengers. We are open to be a partner of Governor Bong Lacson, but we are also open to field our own governor kung makita namon nga
damo reklamo kontra sa aton gobernador. Okay. So after attorney sang meeting na to, the National Council meeting, do you have any other activity here in the province to strengthen or to boost ang aton nga machinery or ang political machinery sa local? We will be continuously doing our party build-up. We do it quietly. Ang ginguna namon, halin sa dalom pakadto sa babaw. Okay, Hindi okay. ang traditional na pamaaging palapit dayon kami sa mayor o sa congressman. Ang hamon ginapalapitan ang mga ordinaryo nga tao. Kag ma-identify kami kung sino da ang pwede namon maistorya para magkaroon sang boses man, no? Ang ari diri sa Negros. Kay kung ginaareglar lang ang politika diri sang mga jutay na mga personalidad, wala na pilian ang pumuluyo nga alternatibo. Attorney, that is on the provincial level. Makot ko, ay diri sa Bacolod City, there will also somebody or someone who is also coordinating with PDP? Honestly, no, we know nga diri sa Bacolod there are possibly 2 camps or even there could be 3 camps. Ga-obserbar kami diri. Ginalantaw namon kung maupod kami sa ibanda nga personalidad or may makita kami sa aton nga mga miyembro na pwede naton ipadalaganon bilang alternative sa mga mabaskog diri na grupo. Kay ang isa ba lang pareho sa ako na, to be honest, sa politika ta dino, hindi man lang ni sa Bacolod but sa tanan. Ga sakit gid ang akon buot, makakita ako dalan nga maayo pa nga ginaguba. Gusto. Kay that's a waste of people's money. Kag it is greatly disadvantageous to government. Maayo pa nga dalanon ginaguba. So kasakit na sa akon personal lang, I'm being honest sa inyong mga kasimanwa ko. So mangita ta sang leader nga kung may kwarta ang aton nga syudad, may kwarta ang aton nga national government, usaron sa maayo. Kag hindi lang puro infrastructure program, kay amo na ginasiling nila, gusto nila infrastructure kay may ara da kwarta, no? Sa nga hindi nga ginahatag, no, kung sino man may gahatag sa ilang extra. Ang ginapangita man namon nga leader, makahatag sa mga programa nga mapadamo ang obra diri sa Bacolod kag diri sa Negros. Programa nga nakasentro diri sa infrastructure pero sa pagpadamo sang factories kag pag-usar, no, sang aton mga bakante nga mga duta nga agricultural lands para madamo nga taga Negros mahatagan obra sa agribusiness. So honestly sa Bacolod ga-obserbar pa lang kami, gapangita kung may magtuhaw nga maayo nga leader sa amon nga paglantaw. So sa subong gapamatyag kami kagalantaw. Okay, sige. Pero attorney, to end our discussion, former President Rodrigo Duterte was present during the meeting. Ano ang significant nga message or directive or reminder to all the party members? President Duterte's message included the idea na dapat may mga representante sa Senado sa mga regions. Sa ginahambalang terme nga kilanglan ang mga national leaders sa butangan man alin sa Mindanao kay puro naman taga Luzon. Gakalipat sila may haraman Visayas gali. So sa amon to paglantaw, gahulat man si President Duterte at istoryahan na sa partido kung may mga leader diri sa Visayas, diri sa Negros na pwede naton pambato sa nasyonal na panggobyerno diri sa Senado.
Okay. Sige. Anyway, Attorney JV Hinlo, thank you gid for the information, for the update. Ngayon lang kami dugang nga development once may ara naman no, sang update on the part of the PDP diri sa Negros Occidental. Thank you so much gid, Attorney. Salamat gid sa imo kag sa aton mga kasimanwan. Thank you gid. Good morning. Attorney JV Hinlo, the Provincial Council or President